Para sa mga pahulong dinalaan, una kita sa mga balita lokal. Mga nagabantay sang pasyente sa regional hospital nga pumuluyo sang tuboso, ginatagan sang tiniran sang ila alkalde. Voter registration sa Bacolod nagapadayon sa gihapon. Balita national, masobra 300 ka mga manunudlo ipadala sang dole sa China agud makabalik trabaho. PhilHealth natala na magbayad sang kapin 1 bilyon ka pesos nga utang sa Philippine Red Cross. Balita international, WHO nagakabalaka sa pagsulod sa winter season para sa COVID-19 cases. Sa sports balita, Philippine Football League kick-off, hindi anay madayon na siyam ka mga players kag staff nagpositibo sa COVID-19. Mayong aga Bacolod, may kaga Negros Occidental kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, October 25, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong nagkaintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad gagas Aksyon Balita Sunday Edition. sa aksyon. Last size 12 Action Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Yara sa 6 Lacson Street sa siyudad sang Bacolod ang pasilidad nga nagapagatiniran sa mga tubosenyo nga may bantay nga pasyente sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ini ang ginrentahan ni Toboso Mayor Richard Haguco para sa iyang residente sa tuyo nga hindi na maghulat sa sidewalk sang hospital. Ang mga tuboso o kung mga taga-tuboso nga may pasyente sa CLMMRH. Una na gindilian sang tagdumalahan sang hospital ang pagsulod sa mga watcher bilang precautionary measure kontra COVID-19. Padayon nga magabukas ang talatapan sang Commission on Elections sa COMELEC sa Bacolod para sa nagapadayon nga voter registration. Sulod sa bagong COMELEC officer sang syudad nga ginkilala kay Attorney Katrina Trinio Canya, umpisa nga ini nagpungko bilang tagpamuno sang COMELEC sa syudad nagligad nga Miyerkules, Oktubre 21. Mayaragid man sang pila ka mga pumuluyo nga padayon nga nagaparehistro apan naging magamay gid lamang ang kadamuon. Suro pa kay Kanya, base sa desisyon niya ginpapanaog sa COMELEC sa National, suspendido ang voters registration umpisa Oktubre 31 tubtum Nobyembre 2 bilang pag-obserbar sa selebrasyon sang All Saints kag All Souls Day. Dugang pa sini mayara man sang patigayunon nga pagligwat sa work week schedule sang COMELEC umpisa Nobyembre 9 apang wala pa ini sa nabatong nga official communication. Sa nabaluan nga si Kanya ang nagpangalagad bilang COMELEC officer sa syudad sang Bago, antis pa man inigin silo sa Bacolod. Samtang iya naman ginbuslan nga si Attorney John Anthony Saril. Amo naman ang sekaron ang gin-assign kag nag-take over sang iya nga puwesto. Sa subong ongoing ang registration, so tanin nagatutok sa aton nga registration kag ang preparation sa reports kay pag ulang kita nag-approve no antes ko nag-assume nag-approve pa sa mga applications for registration si Attorney Cyril. Kabahin sang pahayag ni COMELEC Bacolod, Attorney Katrina Trinio Canya. Nag-negatibo naman sa COVID-19 ang tanan nga persona ginpaydalom sa mass testing sa syudad sang Dumaguete nagligad nga Biyernes. 610 ka mga suspected kag probable patients sa mga close contacts sa mga nagpositibo sa COVID-19 kag frontliners ang ginpaydalom sa free antigen test kag tanan sila negatibo sa balatian. Ang test sa mga residente sang syudad sang Dumaguete ang ginproseso sa mga medical technologies kag nurses sang syudad. Kalakip sa mga ginpaydalom sa antigen test sa Dumaguete, ang mga authorized person outside residence o kun APOR, mga preso sa custodial facilities ng kapulisan, health workers kag frontliners, contact tracers kag first responders. Sino kay Mayor Felipe Antonio Remolio, timing ang antigen testing bangod ini ang mas napabakod o kung nagpabakod sa contact tracing sa mga otoridad sa tinutuyo mapunggan ang paglaptas ng COVID-19. Nagbuylog man sa mass testing ang syudad sang Bayawan, Sambonguita kag Valencia.
Umpisa bulan sang Marso tuig 2021, may bago na nga Municipal Police Station ang Banwa sa Hinubaan Negros Occidental. Ini matapos ginaprobahan ang 9.8 milyones pesos nga pondo para diri halin sa National Expenditure Program Infra Projects ng Gobyerno Nasyonal para subong nga tuig 2020. Sulo kay Mayor Ernesto Estrao, ini nga police station ay pahamtang sa 600 square meters nga propiedad sang Banwa sa barangay Puok nga may kapin 500 metros ang kalayoon halin sa munisipyo. Dugang pa ang alkalde na kighinunano na siya kay Acting Deputy Regional Director Police Brigadier General Patrick Villacorte, PRO6 Technical Working Group kag DILG Municipal Local Government Operations Officer Celso Nies. Angot sa among nga proyekto kag suno kay Estrao, pagasugdan na ang construction sang building sa Enero 2021 kag target nga matapos sa sulod sang 62 dias. Ang building nga ginhamtangan sang daan nga police station ang papatahumon kag himuon sa Banwa bilang tratapan sang sangguniang bayan. Sa dugang balita lokal, nagpungko na bilang bagong tagpamuno sang 302nd Infantry Brigade Philippine Army si Colonel Leonardo Peña matapos ginbusnan si Brigadier General Noel Baluyan. Sunod kay Major Gaddafi Tawan-Tawan, spokesperson sang 302nd IB Achiever Brigade Philippine Army, si Baluyan ang nagserbe bilang Brigade Commander sa Negros Oriental sa sulod sa isa ka tuig kag duha ka bulan kag karon na assign bilang Assistant Division Commander sa 3rd Infantry Division Philippine Army sa Peralta, Hamindan, Probinsya San Capiz. Samtang si Colonel Peña ang anay chief sa Unified Command Staff sa Western Mindanao Command. Dugang pa tawan-tawan handom ni Peña nga masulbar ang insurhensya sa Negros Oriental kay kaanong nga distrito sa Negros Occidental pagi sa bulig sang pumuluyo kay iban pa nga mga stakeholders. Ngayon po, ang ating brigade ay mayroon ng bagong commander at saka si General Baluyan tumakyat na po papunta ng division para mag-assistant division commander dyan sa 13th Infantry Division. General Baluyan po served as the brigade commander for 14 months. Kabahin sa pahayag ni 302nd IB spokesperson Major Gaddafi Tawan-Tawan. Nagakalipay ang 5 ka mga swerte nga college students gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod matapos mapilian ang ila entries kag naging kabahin sa top 5 sa Aksyon Radio Bacolod ARB 4-piece pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Nadala sa top 5 ang Musanday Andrea Amonio 18 anyos sang Barangay Talok siyudad sang Bago, Angeli Marie Marshall 19 anyos sang Purok Tarapol Barangay Taptap Banwa sang La Castellana, Camille Oranio 19 ang edad sang Sitio Pahi, Barangay Natuban, Wasang La Castellana, Leona Grace Larapan, 20 anyos, ang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Banwas, ang Don Salvador Benedicto, kag Lindsay Monsatos, ang Barangay San Miguel, Ciudad, sang La Carlota. Sa 5 ka mga top entries, pagapilion ng 3 ka mga tagdaog sang cellphone, gikan sa kaalwan sa Aksyon Radio Bacolod, samtang magabato naman sang 500 pesos nga load, ang 2 ka mga finalists. Ang top 5 entries ang ginanunsyo sa programa nga This Is My Life kahapon sang hapon, samtang ang magadaog naman sang cellphone ang mahibaluan sa patigayon nga deliberation. Ianunsyo ang top 3 entries sa maabot nga Lunes, Oktubre 26. Las 6:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Balita National. Masobra 300 ka mga manunudo ipadala sang dole sa China agud makabalik sa trabaho. PhilHealth natala na magbayad sa kapin 1 bilyon ka pesos nila nga utang sa Philippine Red Cross. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang Alright, good morning mga ka-aksyon! Happy Sunday! Happy and blessed Sunday everyone! So, kamusta ka madara mga ka-aksyon? I hope okay lang tatanan, no? Of course, okay kita dapat. Diba, kay? 61 days before ang Christmas, kag 68 days before naman ang year 2021. So, sa aton yung mga ka-aksyon nga nag-upod sa aton subong nga aga, sa Facebook Live, good morning kay Ma Earl, kay
Liza Joy Ilon Amoroso, Ma'am Liza. Have a blessed Sunday morning, Miss Dorel Cabatu, and to all Energy Fans Club. Kay Sir Benjo Baliados, good morning, Papa Benj. Kay Bahana Are Jodan, good morning sa family Bahana sa Victoria City. Kay Dave Penyosa, good morning. Roy Olaguer, good morning Aksyon Radio, Miss Dorel Cabatu, live kami diga monitor sa Olongapo City. Maayo lang pagpamati sa ilan ni Dionora, Angel, Charlie, Kim, kag Claire. Salamat, God bless and keep safe, Bacolod. Thank you man, sir. Kay Neil Centenio, grabe man to, Ma'am Dorel, sa stories mo ba? Grabe gid siya. Hindi man gid nila. Kaya Dimple Mosquera, good morning, Action Dorel, Action Boy. Ay, Action Dorel lang subong ma'am kay Sunday. Pa-shoutout lang sa family Mosquera, kag Villaroel, God bless sa aton tanan. Kaya Kelly Jelly, happy Sunday, Action Dorel, stay safe, good everyone. Happy Salvadorians, and to Mr. Beboy Villasor. Basta happy Sunday ni mga Salvadorians. Helen Montano, good morning. Kay Sheila Alagos, good morning. Alex Monteza. Good morning. Kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Bia Jonathan, good morning. Kay Teresita Quinto. Good morning, Action Dorel. Kay Ma'am Vanessa Mayo. How are you, Ma'am? Happy Sunday afternoon to all Action Radio Energy Fans Club. And of course, to you, Miss Beautiful Dorels. But with S. Love that beautiful hunter green color. Hope your day is perfect and blessed. Would like to greet my nephew, Chen, celebrating his birthday today. Happy birthday, Chen! Love you daw from your Tita Vanessa Mayo. Keep safe da, ma'am. Kaya Pinky Teruel, good morning. Hambal ni Neil, kasubo ko na sang ako niya Instagram stories kagina. Kay kastad, magikagina, kay pag-abot ko mga istorya, pag-abot ko kagina, mga 4:05. Amo to sa Dalom, may nagahibi, knowing in front kami sa hospital. Ako kabalo ko anong reason sa paghibi nila, pero siguro given naman ako na ano. Kay Sally De Sousa, good AM, Action Dorel. Greet ko lang taga Sam Village. Good morning, happy Sunday, and keep safe everyone. Thanks, beautiful Action Dorel. You're welcome, ma'am. Tita Gamay, Kansana Noblesada, good morning, Tita Gamay. Happy Sunday and God bless. Sige, later naman ang ibang mga ka-aksyon ha. Standby for Balita National. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang Balita Sunday Edition sa Aksyon! Las 6:21 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ipadala sa Department of Labor and Employment o kondole sa China ang masobra 300 ka mga Pinoy nga mga manunudlo agad magbalik sa ila trabaho. Inang ginkumpirma ni Dorel International Labor Affairs Bureau Director Alice Vesperas. Ang 300 ka mga Filipino teachers sa mga biyake sakay sa isa ka chartered flight para makabalik sa Guangzhou subong nga bulan. Sulo kay Vesperas, nagapakig-angot na si Labor Secretary Sylvester Bellew III sa Philippine Airlines para sa schedule sang chartered flight sang mga manunudlo. Natala na nga magbayad ang Philippine Health Insurance Corporation sa ilang 930 milyones pesos nga utang sa Philippine Red Cross o PRC sa maabot nga Lunes, October 26. Ini matapos na baton sang PhilHealth ang legal opinion sa Department of Justice kung paano nila masettle ang mga issue. Sa statement sang PhilHealth bangod sa opinion sang DOJ nga nasaad nga ang PhilHealth PRC MOA ay hindi subject sa procurement law, kumpletuhon sang PhilHealth ang pagbayad sa PRC sa Lunes. Dugang pa ang pagbayad ang base sa guidelines
sa Commission on Audit. Madumduman ginsuspender sang Red Cross ang pagpatagan sa COVID-19 testing sa mga repatriated overseas Filipinos bangod sa utang sang PhilHealth. Ginaduso naman sa Department of Health at DOH ang provincial cold storage facility sa posibleng COVID-19 vaccine. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga luyag sa agensya nga ang kada rehiyon ang mayara sang hub o cold storage facilities kag mas maayo nga mayara man sa kada probinsya para masiguro nga mapabili ng epektibo sang bakuna. Suro kay Vergere, ang DOH nagapakiangot na sa pila ka mga grupo para masiguro nga ang pungsod ang preparado para ma-preserve ang posible bakuna kontra virus. Sa datos ng DOH, may 3 ka mga manufacturers kang isang Gamaleya, Sinovac ag Janssen ang nag-apply para sa regulatory process sang DOH. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ging klaro sang Department of Tourism nga mga establishmento lamang accredited ang pwede maka-operate sa full capacity sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine. Suro ka Tourism Undersecretary Benito Bengson Jr. ang mga establishmento ang kinahanglan nga magkuha sa accreditation, hotel man o con resort. Ang establishmento ang kinahanglan nga magkuha sa Certificate of Authority to Operate o con CAO bilang pamatuod nga nagakomply sila sa health kag safety guidelines gigin papanaog sang DOT. Ginpahayag naman sang DOT Secretary nga si Bernadette Romulo Puyat nga ang pag-opera sang full capacity ang nakadepende sa desisyon sang hotel administrators kag ang kapasidad sa establishmento nga magsunod sa safety guidelines. Las 6:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Ayos na ang rayuma ko. Sa Rayuma, Alright, Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. So sa mga nag-aupod sa aton, padayon kita greetings no kay Gabriel, good morning. Dra sa may Qatar. Mailanda nga pamati. Kay Rodney Harder, Sir Rodney, happy and blessed Sunday. Kay Lani Mitokwa, good morning, happy birthday lang sa akon utod sa barangay Makilignit. Makilignit si Roel Mitokwa, happy birthday, enjoy your day, love you. Happy birthday, sir. Kay Elizabeth Kasuyon, good morning. Kay Zet Alonan, good morning, ma'am, happy Sunday. Kay July Texmana, I would like to greet my nephew celebrating his birthday today, Lyndon John Hongko Lozano, from your tita, tito, kag cousins from UK. Thank you, Aksyon Dorel. Keep safe. God bless aton tanan. You're welcome, ma'am. Happy birthday sa imo nga hinablos. Kay Veronica Manukan, good morning, Aksyon Radio. Blessed Sunday. Thank you, mga ka-aksyon. Stand by for Balita International kag Sports. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nagpaandam ang World Health Organization o WHO ngayara sa kritikal nga panahon na ang COVID-19 pandemic sa bugos nga kalibutan, labi na ang bahin sang Northern Hemisphere. Ginpahayag ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga paabuton sa mga masunod nga bulan mas mangin mabudlay sa diin pila ka mga pungsod ang yara sa katalagman. Bangod diri ginhingyo ni Ghebreyesus ang mga lideres nga maghimo sang tikang
Agod mapunggan ang pagdamo sa magkalamatay kag bantayan nga mapunggan ang pagkaguba sa importante nga serbisyo sa ikaing lawas kag liwat nga pagsira sa mga eskwelahan. Dugang pa niya dapat maghimo sa mga aksyon ang mga pungsod agod malibitahan ang madasig nga pagsaka o kon paglapta sang virus. Kag sa ato naman nga sports balita na pilitan ng opisyal sa Philippine Football League nga ipaiwa ang talana kung tanis ni nga pag-umpisa sa hampang subong adlaw matapos magpositibo sa COVID-19. Ang pila sa ilang mga players kag staff samtang yara sa sulod sang bubble. Sulod sa PFL kalakip sa mga nagpositibo ang 5 sa ila players, isa ka coach kag isa kag duha ka clubs nga nagpaidalom sa RT-PCR test sadtong Oktubre 21. Ginpahayag na Attorney Edwin Gastanes, Philippine Football Federation General Secretary, nga prioridad sa gihapon nga dapat ang kaluwasan sang tanan nga yara sa bubble player man o kon staff match official. Last size 29 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo October 25, 2020. Good morning lang kay Almond Joseph dira sa mga Cristales family kuno gina-shout out ya. Roslyn Canoza, kay Angel Panhilason. Good morning, happy Sunday. Keep safe, God bless. Monitor ko di Pearl Lane Hotel Malate. Sige, thank you ma'am. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapamati subong sa radio nila. Good morning mga ka-aksyon. God bless you. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!